Mga puso, pila kakalanaan sa Iloilo City nagakinot na sa paglakot sang sibuyas Bombay bangod sang kamahal sang presyo. Iban nga residente nagpahayag nga ma-enjoy sa gihapon ng pagkaon bisan wala sang Bombay. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Sa bisan anong nga linuto, number 1 gid nga panakot ang sibuyas Bombay. Pareho sa kinilaw, karne frita, kag pork steak. Bangod magluwas sa aroma, ini ang nagadugang man sa sabor sa mga pagkaon nga ginapangita sang foodies o kun sa mga mahilig magkaon. Suno sa mga manugluto diri sa Kalan-an sa distrito sang Molo, sa paggisa, ginalaban ang ahos kag ginatunga lang ang sibuyas Bombay agud makakinot. Kaya malami, kaya may sibuyas kay mahamot ang luto. Gapadungan sa sabor. Nagbuhin na sa serving sa mga potahe ang mga karinderya kasunod sang pagmahal sang presyo sang sibuyas Bombay. Oo, tipid gid sila sang pamutang sang ilang ingredients nila lalo ng sibuyas. Kag may gagmay na sa una, lagko pa nga sibuyas na bakal. Subong niya kinangway na sapak na bala subong na sapak na gid niya maski na throw away na lang na sang una. Steady pot makami gyapon sa price namon. Ang minimize lang iyang serving. Kung ang iban nga pumuluyo hindi mabuhi kung wala sang sibuyas Bombay, wala naman sang kaso sa iban kung wala sang sibuyas Bombay ang ila ginasudan. Okay lang sa akin. Doon di mo sa pagkaon. Bukod mayo kayo magluto sa mga sibuyas, namit man nagyapon. Nagadangat na sa karon sa 600 to 650 pesos ang kada kilo sang sibuyas Bombay sa mga merkado. Upod kay Romal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.